Wait lang ha. Kaya nga aga pilit ang ako na keypad. Kabudlay ko mabasa ang cellphone. Kaya nagapilit ang keypad. Solved na. Anyway, talos kita anay kay Action Mark sa langga sa programa Istorya Espesyal. Subong November 6. No? November 6, unang Domingo sang Nobyembre 2022. Agapon 5 de Nobyembre, no? Celebrations ng Negros, holiday na siya, but anyway, it's Saturday. And subong November 6, 2022, duwa na nakabulan, mag-celebrate na kita sang Christmas, no? Amo naman ay ang aton celebration diri sa Pilipinas, kag sa bilog na kalibutan, no? Christmas celebration diri sa Bacolod, tiba gulo natapos ang Mascara Festival, isa sa pinakadako nga event sa syudad sa Bacolod nga na-postpone din na siya for 2 years because of COVID, and na-resume sa subong nga tuig, and subong we are about to celebrate na naman Christmas, no? Diri sa kalibutan, we gina-emphasize natin yun na siya because siyempre do sort of universal celebration na siya, no? Good morning sa liwat, brown out subong, hindi ko sigurado kung ano kalapad ang brown out, no? But brown out sa iba niya bahin sang syudad sa Bacolod, but of course sa iba naman yung parte sa Negros, tiba-tiong kita, even Euros Oriental sa Iloilo. Good morning, Action Eric Magbanwa. Thank you. Belated happy birthday ko, no? 20th birthday ko pa lang to, no? Bel Ramos, good morning from Cebu. Okay, good morning sa ating mga tagpalamati. Sa live kita subong, sa aton niya Facebook, ano? Sa aton niya Facebook account, no? Istorya Espesyal. Sa mga wider asang radyo subong tungod brownout, pwede ka mo makaupo diri sa aton through sa aton naman iyang page, no? Pag sa aton niya account, gin-post ko ginada kay para siling ko mayara ka mo sang mean para maka-monitor sa atong programa, no? So 5 de Nobyembre kagapon, for sure ang tanan halos kabalo naman kung ano ang 5 de Nobyembre, no? Amoy na siya ang isa sa pinaka-espesyal nga celebration diri sa Negros, as we reminisce ang heroism sa ato naman iyang mga ano tawag sila man, mga heroes naton diri sa Negros Occidental, no? To those nga ay gyapon nakaitsindig nakabalo kung ano ini siya ang 5 de Nobyembre, gaan lang ka gamay pagid nga idea sa liwat, although for sure may aware naman kamo sina, no? Ang sang November 5 amo man to nga time nga nag-surrender ang mga ang foreigner ang nanakop sa aton during that time sa mga hero naton diri sa Negros, no? Ang ginimo nila, gindeceive nila ang kontra, wais lasang enough nga armas pero ginkuluran yung pitahan nila ang mga paklang sang lubi, ang mga ang butong mismo ginkuluran lang damo nga mga balas ang kanyon, no? So baga daw nagplastar sila sa may cathedral na yon. Then sa kasalakay na ang kontra, gintayaan na tanan kung dadamo man sila mga armas. Pero actually, ano lang to, bluff lang to siya, no? Ideahan lang nila nga daw mahadlok man ang kontra. So nag-surrender, kaya nila, grabe, sufficiente ang gamit kag armas ang aton diri nga mga heroes, no, sa Negros. Wise la kabalo gali, ano lang to gali, piki lang to gali. So ano na siya naton, celebrate naton ang ina nga act of heroism sa aton naman yung mga heroes diri sa may Negros Occidental, ni Tan Juan Araneta, no? Damo pa na sila grupo. So amo na siya ang celebration sang 5 de Nobyembre. So in-celebrate na siya kagapon. Anyway, good morning Anay sa kay Shaira Kim, kamamatis sila ko no sa DSB, kag sa ilang school naga-monitor sila. Gian Evaristo, good morning dira sa inyo, no? And i-greet naton Anay dire ang ato naman iyang mga listeners nato, no? But before sina gaanta ka mo na update sang pinaka-mainit, pinaka-latest nga mga balita diri sa Pilipinas kag sa Bacolod City, no? So as of November starting November 7, that's tomorrow, ang Saudi Arabia
sugod naman pasulod sa mga OFW. No, cancel nila ang hiring, especially sa mga Pinoy, sa chimpo sa pandemic. Pero gin-confirm sa Department of Migrant Workers kung DMW ang pagpadala sa mga overseas Filipino workers sa Saudi Arabia umpisa Lunes, November 7. Kati pilaman no duwa makatuig ang deployment ban tungod sa COVID, as I've mentioned earlier, pero subong open naman sila, no? Bat naman sila sa mga domestic workers dito. Kilala ang Bacolod City bilang pinakadamo, isa sa nasyon na may pinakadamo OFW sa bilog nga kalibutan. No? Bisan diin lang na iya makita mo na yung mga Pinoy nga mga OFW, no? So this is a good news para sa aton yung mga pumuluyo. Ang pamuyo mo na ginadaya nga makamit ikaw sa maayo dito nga employer, no? Kay why na sang may pinakanami at pinakatawhay nga obrahan, inang may ara ka sang maayo nga employer kag tawhay kag ka-enjoy ka sa imong trabaho. Kakapoy trabaho nga wala ka nag-enjoy, stress ka permi, no? Good morning, liog tamayo kay Debbie Medenceles kag Sherry Medenceles, nagapamatigid sila sa programa subong. Okay, no problem. Good morning dira sa inyo, no? From Angelo Apas. Okay. All right. So again, sa may mga plano dira, pwede kitya mo maka-inquire sa mga travel agency, no? Mga nagapang-hire abroad. Duga start mo kuno subong amat-amat balik. Ako happy gid ko gina-enjoy ko gid ang pagbalik sang hiring because as I have mentioned before sa akong programa, nanging chairman kita sang Returning OFW Action Team on Returning OFW. Nalipay gid ko nga mabatian ko nga mayara na sang hiring naman liwat. Kadamo sa nabadaan sang obra, kadamo sang na-depressed, no? Nag-suffer sa anxiety for losing a job, especially abroad. Imagine provider in sila breadwinner in sila mga pamilya. Kag na-meet ko ni halos tanan gid, no? Siguro mga 60 to 70% sa mga OFW na meet yung gid sa bilog ng Bacolod, kag na chindihan yung gid ang ilang struggle, nabatian ko ang mga gin-encounter nila nga problema, and if there's one person man siguro nga lipay-lipay gid nga nag-open na liwat ang international naton nga mga hiring, isagi kita dira, no, bilang frontliner and bilang chairman sa Returning OFW sang pandemic nga naka-witness sang struggle sa aton yung mga OFWs, no. This is a very good news para sa aton pumuluyo. Good morning, Kyoshiro Mivo Castropova. Migo ko ni, kumpare ko ni, no. Good morning man sa Ricky Calves, ayan, si Isabella gamonitor gista ko ng subong. Okay, alright. So, ano pa pala? Before ko maglipat, try tabi ko, takbe ang migot ang lawyer kay subong manugkuwa bar ang aton yung mga aspiring lawyers, no? Every year may ara sang bar exams and may nagkakapasar, and of course may ara man niya sang nagatutom gid, focus gid, nagatinguha gid sa pag labot silang handom, no, to become a lawyer. So subong aga nag-invite kita, isa din natin ka friend, no, ng abyan natin yung lawyer. Isirahon ta sabi ko kumustahon ta siya, hibaloon ta kung ano ba ang mga preparation antes ka mangin lawyer, no. Ibaloon naton kung ano ang mga pagtilaw, ano mga preparasyon, ano dapat lang nga himuon. Kag ano bala sini kabudlay sang review, kag ano bala kabudlay pasaron sang bar exam para eventually malabot mo yung imo naman yung handom, no? So upod naton diri subong si Attorney Mark Stephen Mayo live sa atong programa sa page sa radyo, no, Istorya Espesyal. I-discuss naton gamay ang about sa bar exams. So good morning, Attorney. Hello, good morning, Councilor. Good morning sa tanan nga nagpamati sa mga programa. Okay. Klaro siya, Je. Klaro ay tingog. Okay. Attorney, kumusta? Are okay lang. Wala lang dugay nagbugtaw. Siyempre, gimbugtawan gid ang mga nga programa. Kag okay gid so far te gina-bless kita sang Ginoo. Alright. Maayo gid, no? Attorney, ang ako actually nga purpose nga gitawag ko sa imo subong kay
bar exams naman, no? Sa lugar ng bar exam? Ang bar exams, this year, November. Actually, masugod, Councilor, sa siningan November 9. November 9. Ah. Okay. Now, before we talk about the bar exams and before kita mag-atag sa aton man yung pagpanamyaw, no? Siguro, ti prayer naton sa mga manugkuha sang exams. Nakapasar ka ano nga tuig? Nakapasar kita sa bar exams tuig 2019 na bar exam. Although ang result naman, Councilor, nagwa na siya sang next year, following year na, mga 2020 na, kay nag-pandemic kita, may mga delays. Pero 2019 bar exams ang aton gingkwa nga exam. Okay. Now, para may idea aton mga tagpalamati, nag-monitor subong, of course, kahapos magpamati isang word nga lawyer, attorney, abogado, do usual na sa aton niya sa community, sa kalibutan, no, sa aton palibot. Pero sa likod sina hindi na yamos nakahapos, no. Kumusta? Like subong grabe na ng preparation sa aton niya mga estudyante, no, mga aspiring lawyers naton. But at least for the benefits sa aton mga tagpalamati, ano kabudlay mag-eskwela sang law? Second, ano bala kabudlay pasaron ang nga kurso? Kag third siguro ano kabudlay ang preparation para magkuha sang exam? Una gid, Councilor, ang bar exams, amo ini ang exam nga kinanglan mo pasaron para ikaw para tawgon ka or mangibisa ikaw ka full-fledged nga abogado. Meaning lisensyado nga abogado, makapanabang, maka-practice or maka-appear sa korte bilang isa ka abogado. Pero antes ikaw makakuha bar exams, isa sa requirements sina nga dapat nakatapos ka law school. Of course, ka-intindi man kita tanan kung anong law school, maeskwela ikaw abogasiya sa 4 ka tuig. Pero, antes ka naman maka-eskwela abogasiya sa 4 ka tuig, dapat nakagraduar man ikaw sa kolehiyo nga 4 man ka tuig. Biskan ano lang nga kurso, basta 4-year course, kumbaga may degree ka dapat sa kolehiyo. Amo na nga maka-enroll ka later on sa law school or abogasiya. So, arguably, of course, may mga debate man na daya, pero there are majority siguro sang sentimento sang tao or madamo ang nagapati nga ang bar exams isa sa pinakabudlay gid nga exam sa bilog nga Pilipinas. Because while abot nga budlay gid yang question or budlay gid abi pasaron, ang isa sa challenges na da counselor ang imo gid nga mental kag physical. Kaya ang bar exams, ang traditional nga bar exams, of course, the exception ang natabo sang pandemic, kaya may mga adjustments nga ginhimo ang aton nga Supreme Court. Pero ang traditional nga bar exams, 1 month na siya, Councilor eh. For example, subong 4 ka adlaw sa isa ka bulan. So meaning, for that whole 1 month, you have to be physically healthy, mentally healthy, emotional, tanan-tanan, even spiritual kag financial. Kag amo na siya ang challenges gid sa bar exams, meaning sa 4 na iya ka adlaw sang exam dapat kagid ready ka. Kay kung may ma-miss ka lang da isa ka adlaw, for example binami performance mo sa 3 ka adlaw, ika-4 nga adlaw naglain ang pamatsyag mo, hindi ka nakabangon kay hindi gid nami pamatsyag mo, eventually you will be disqualified regardless of your performance sa previous 3 days or first 3 days ng exam. So, amo na sa mga challenges nga mas nagapabudlay sa bar exam. Kaya hindi lang siya isa ka adlaw. Kaya kung budlay lang yataning pamangkot, at least isa lang ka adlaw ang exam, after sina, paway ka na. Pwede ka na dayon niya ka-relax. Pero sa bar exams, hindi amo na iya kahapos. And at the same time, talking about financial, siyempre kay hindi man kita nga kung nakagraduar na kita sa kolehiyo, ang aton instinct usually, Councilor, mangita kita dayon ubra. So kung ikaw naman gaplano ka nga mangin abogado, after mo 4 years sa college, 4 years ka naman liwat eskwela abogasiya. So meaning daw sa daw may delay naman sa imo nga timeline balati. Although maka-working student ka man bilang law student, but still hindi man Japon na mo nakapos because kinanglan mo mangita kwarta nga i-enroll sa law school,
ibayad sa tuition kag syempre iba ka libro and all other expenses Okay, nga attorney. kinahanglan mo gastuan. Excuse na, attorney. Mabalik ko anay kadali ha, mabalik ko anay. Now, gid-mention mo nga dapat 4-year course, no? And any 4-year course, and then of course dapat you have to be ready. Kaya tendency mo kung makagraduate ka na college, gid-mention mo nga ang tendency sang tao subong tungod sa kapigaduhon mangita iya sang obra. Right. Unless plano mo gid nga mangin abogado, so sakripisyuhan mo gid na siya another 4 years, no? Kaya tutukan mo na siya mo. Now, na-mention mo man nga hindi na sa kinahanglan gid nga any course na siya pwede ka ka-proceed law. Di ba? Correct. Kaya ang iban nga mga because may mga parents subong nga basig pa mati and yung gina-consider man nila sila nga kabataan kita may mga grade 12 na subong mo kami mga graduating naman sa college. Ang problema nga daan subong nag-extend na ang K to 12 another 4 years and another 4 years pagid. Kung mag-decide ka subong. Now, siling mo hindi na kinahanglan kay tipolsay ang isa sa pinaka nami gitani preparation para mangin lawyer. So, does it mean nga kung may mga graduating sa kolehiyo nga hindi gid mas laya polsay pero do may plano, no? Do may ang heart nila bera ban sa pag-aabogado. So, pwede sila kaya po niya ka-enroll sa law school, tama? Yes, definitely, Counselor. Ako I know lawyers nga ang kurso sang college, Mascom. I know lawyers nga ang kurso sang college, medtech, sa medical field, sa economics, sa marketing, sari-sari. Basta 4 ka tuig ka nga nagkolehiyo, nakagraduate ka, may degree ka, pwede ka gidya ka law school counselor, not just political science. Okay. Now, I think practical naman ni groceryhan ta siguro no kung ano bala ka kung ano ang preparation nga dapat lahimuon kung gaplano gis lang nga mag law student. I mean, at least an average lang kung mga more or less pila ang ilang hindi man not particularly ang amount gid ha pero dablang well amo na lang medyo mahal gid man siya kung mag-law ka. Yes. May kamahalan siya in a sense nga ti daw ano na siya counselor ang perception naton sinabi sa mga graduate studies bala masteral law school daw additional expenses na Kaya kung lang tawon mo para sa mga ginikanan tarab lang mindset nga hindi naman akinanglan kay ti napag-graduate na sa college. So that's why nga daw may ara impression nga mahal. Pero kung talking about the numbers, kaya man siya counselor actually. No, hindi man kita ma-discourage gid nga magkuha abogasiya or any graduate study or course for that matter kay tungod nga manageable siya. Like ako, nag-working student ko para katapos ko law school. So nakabulig man siya. Kumbaga wala man sang imposible, may enough ka lang dabi nga pang-enroll, enough nga pang-plite, enough nga makabakalibro. Kung wala ka libro, may library man na yang aton nga eskwelahan ng aton nga mga universities. So kaya gid amo na blambal nila kung gusto mo may paraan gid na. May if there's a will, there's a way. Okay, so good morning Anessa ka Shirley Hilado naga-monitor ko no. Hi Tets, good morning. Salamat gid sa pag-monitor. Okay. So but silingon particular preparation mo attorney no, hindi ka laglahog man. Ang i-consider mo hindi lang imo na yung kaalam kundi pating finances mo dapat gina-consider mo gid siya. So gina-imagine ko lang subong kung ano na ni ka importante ang bar exam sa aton yung mga estudyante because ang ilang investment hindi laglahog. For sure may mga lawyer ang naga-monitor subong sa aton or may mga parente or may mga relative or may mga utod or may mga kilala ni sila nga ga-prepare for the bar exam. So you can only imagine kung ano ini siya ka-crucial man sa ila ang bar exam. No? During your time, amo man na ang imo ginabatsyag. Yes. Very the same emotions, gid counselor. Kaga ka nami isang gingamit mga word nga investment. No? Kay amo nang isa sa mga motivation subuong sa aton nga mga bar takers nga iubos nila ang tanan-tanan, meaning all out na ni sila, all in na ni sila, kaya amo na ni ang kumbaga this is the judgment day for bar takers. Amo na ni ang adlaw nga ginaulat sang tanan, kag isa sa mga motivation nila ang investment. Kiti grabe nga oras, nga energy, nga resources ang gingbubo mo di. So this is the time for you nga ihatag mo ang tanan para ang return sang investment mo makuha mo.
Kag talking about the preparation, counselor, sa ang bar exams, ang isa ginada nga una mo himuon, ti siyempre preparahan mo gid ang review. Meaning sinati, may enough ka nga kwarta, ma-enroll sa review center, pwede ka man ka self-review, kay para makatipid ka. Mm. But definitely, dapat may ara ka gidjutay nga savings man or savings para at least may pang-review ka. Mm. Ikaduwa, siyempre, ang imogid na da ang focus mo naman. Kay usually na counselor, before going to the review, ang iban sila nga nagaubra, ma-resign na. Kung working student ka, paglabot sa review, resignan mo na. Kaya di dapat focus ka gid for 5 months nga review. Mm. And then later on, after mo review, preparahan mo naman na ang imo mental. Meaning dapat ano ka na ng conditioning mo sa mind mo, nga wala ka na distraction. And then next mo na da ka preparahan ang imo physical. Nga dapat for 1 month healthy ka, kaon ka utan, vitamins ka. Kag syempre ang pinaka-importante ang imo naman nga spiritual stability. Grabe nga prayers, grabe nga ginasurrender mo na ang tanan sa Ginoo nga para paglabot sa exam day, wala na sang may matabo sa imo, wala nga manginupang para makuha mo ang bar exams kag mapasar mo eventually. So, amo na ang isa sa mga preparation. Kung na-notice mo, counselor, gusto ko lang i-point out, kami nga mga lawyers subong or alumni abis ang isa ka law school, kung nakita mo damo sa amon ga change profile picture, because that is the least that we can do for the bar takers. No, mailis kami profile picture, makita nila na kung maka-Facebook pa sila, and then moral booster na para sa ila. Kaysang kami ga review, dako ina nga factor, nga isa lang naka-message halin sa amigo mo, nga pre, God bless, gasuporta kami sa imo, gapatigig kami sa imo, pangamuyuan ka namon, grabe na nang impact sa bar takers. So that's why kung may pamilya, there is ang bar takers gapamati, or even ang bar takers, basi nag-study break, gapamati, subong sa storya espesyal ni Councilor Israel Salanga, upod kami tanan, no, kami tanan, nagapangamuyo sa inyo, ang family gina-encourage ginaton, let them feel ang bar takers, ngati, ipabatsyag silang suportan, yung abis ka na no matabo, importante ara gid kamo sa likod nila. Grabe, no? Grabe, imagine ang taliwat wala. Siguro, for sure, ikaw, ma-recall mo pa ng feeling, eh. Sang time nga manugkuha ka, and sakto ng hambal mo, no? The least niya mahimo natin subong is i-extend ang prayers sa ila. Kaya grabe ko na mo. Okay, amo na niyo. Para may imagine sa itong matagparamate. So, okay na ta. Malumpat ta sa preparation sa bar exams, no? Ang say mo lang nga ang kaya mo lang i-express at mga tagpalamate. Ano ni siya ka dalom sang review? Ano ni siya ang paano ikaw na-disturb? I mean, sa mga mental health mo, ang pagpahuway mo, ang pagpakondisyon mo sa kagalingon mo. Sa nagabonitor, subong ang mga parent sang manugkuwa bar o kon friends sa mga manugkuwa bar nga nagapamati subong, ano ang imong state of mind or condition mo during that time nga manugkuha ka na at least 3 days before sa bar exam? Sige. Una gid sa pamangkot mo, counselor, nga ano kadalom sang review. Sige, amo ay anta picture ang mga listeners naton. Amo na lang ning lang tawo naton. Ang law school, 4 na siya katuig ngaging eskwelahan namon. Damo-damo subjects, 4 katuig sari-sari na subject. Tapos ang 4 katuig mo ngaging eskwelahan, i-compress mo na sa 4 ka adlaw. No, sa 4 ka adlaw, kwaon mo na nga exam ang gingtun-an mo sa 4 ka tuig. Kag wala ka pa ya kabalo, counselor, kung ano ang mga question nga magwa. No, so amo na sa kabudlay. 4 years in 4 Sundays and siguro more or less mga 50 questions nga kinanglan mo sabton. Amo na siya ka-extensive sang review. And then going into the exam days na 3 days prior to the exam, ang mindset ko na, counselor, isa lang gid mo. Tambal ko, siyempre, ang laban ko ginastorya, Ginoo, kiti prayer, gid mo amo nang pinaka the best nga preparation. So nga akong mindset, isa lang, amba ko, Lord, damo na ko ginagyan sa kabuhi ko. In fact, why ko gani naglaom nga makalabot ko diri nga makakuha ko exam, maka-graduate ko law school, makakuha ko exam. So amba ko, Lord, you did not get me this far to only get this far. Meaning amba ko ang mindset ko lang to, counselor, Lord, wala mo ko yaging dala sa amo ni nga puntos ang kabuhi ko nga makakuha ko bar exam kung diri mo man lang ko asta gali dalon.
So gapati ko nga ba ko sugod pa lang ning bar exam, ang ba ko Lord papasaron mo gid kuya. Mm. Kay para ni sa kaugalingon ko, sa pamilya ko, kag sa mga tao nga nagapati sa akon. Kay ti after all, we have to be practical about it. Isa man sa mga motivation naton counselor, naging pursige tagid ang law school. Kiti siyempre later on gusto ta makabulig sa pamilya, ta maka-income kita, makatibawa sa kapiga doon sa insakto nga paagi, paagi sa pagpangabudlay, pagtrabaho. So amo lang gintong mindset. And- Actually every counselor every Sunday, meaning there are the apat ka Domingong exam, so meaning antes mag Sunday, ano ka naman naliwat, reflection, no, mind conditioning, kung kinanglan mo tawagan pamilya mo para mabatian mo lang tingog nila. So amo nang mga rituals abi nga kinanglan mo mag-recharge every Sunday. Pagka Sabado, ano ka naman na pray, and then exam Sunday, pagka Monday pahuway, tuon ka naman Tuesday to Friday, pagka Sabado, pray ka naman na ano. So sulit-sulit nga ritual. And attorney, time ma-survive mo. And isa pa gid sa mga motivation, kiti ikaw may background kaya sa public service, no? Isa pa gid sa mga naging motivation mo inang kung papasaron niya ka, damo-damo ka sa mabuligan, di ba? Damo sang client because hindi man naabot sa lingon magbaton niya client, income lang mo. It also means nga makahatag kay justice sa iya ginatubang, no? I mean, ma-assist mo siya sa ano nga paagi, makabulig ka sa imo sa pareho. So, with that commitment, no, with that kind of motivation, at least kung makapasar ka na, ma-remind mo makagulingon mo ba lang pangayo mo ni siya because may purpose ka man. And true enough, like subong, kita ko nga, amo na imo ginahimo, no? Hindi ka lang basta-basta naging lawyer, kundi naging lawyer ka para makabulig ka sa imo sa pareho. Correct, counselor. That is the amo nang nobility o kung amo nang pagiging noble sang sining nga profesyon eh. As lawyers, secondary ang income sa amon. And at the same time, we always take it upon ourselves nga dapat may aragi kami daw mga pro bono na sang term namon counselor. Oo. May mga kaso nga kisaway na kami gapanukot. No, may mga kaso nga ang amon dira ginahimo mission namon nga akomodaron ang ina nga kaso because amoning pagi namon to give back. No, nga maghatag sa ginatag man sa amon nga blessing, nga lisensya, nga mangin abogado. Even just simple legal advices eh. May ara lang na yan, matchat mo, masugataan mo, mamangkot, kung nakakabalo silang abogado ka. So, mission namon nga akomodaron ang ina nga pamangkot, kay tungod daw bulig na namon bilang mga lawyers man. No? So, amo na sa kasadyaman sa profesyon sang pagiging abogado. So, that's why our bar takers, we have to make them feel excited about it. Kay very rare opportunity, ang bago gani sa isa ko ka-post last time, kay daw isa gito ka hearing sa out of town, nga kapoy-kapoy, kay tatlo ka witness sa isa ka adlaw, nabatsagan kung bako daw kakapoy maniman, pero at the end of the day, everything is worth it. No? So, we have to be grateful. And I'm very grateful as a lawyer for this blessing. Correct. Oo. Amo na sa blak kung araw na si imong pangayo mo and then maabot ang mga pagtilaw, dapat tandaan tagid nga gitpanghayo mo na siya. You know, once upon a time, gitpanghayo mo na siya. And then sa ginhatag na sa imo, dapat balikan mo to permi ang ginpray mo, no, para mas may strength ka ba to carry on, no? Okay. Correct. So finally, attorney Mark Mayo, message mo sa aton mga manukuha sa bar exams. Just like what our profile picture says, no, sa mga labi na gid sa College of Law sa University of St. Lasal, ang amon lang ginadamin sa mga bar takers, especially sa mga taga-Lasal, is to keep the faith. No, amon nang nangin mantra, mindset, ang nangin battle cry sa aton university, even sa ga-apply man ni sa tanan nga bar takers all over the Philippines. Just keep the faith. No, kay gapati kita yang ati, if it's time for you to be lawyers, then wala sang may makaupang sina. No, God's will always prevail. Mulang gina pangamuyo, especially sa mga pamilya, don't kumbaga take time to reach out to the bar takers, sa mga parintin nyo da nga nagkuha bar exams, kamustaha sila, i-encourage sila, kag ipabatsyag sa ila
nga no matter what happens ara gid kamo, because in sa bar exams anything can happen. Pwede nga ang isa da ka bar taker hindi ka tapos, or pwede nga after the bar exams why sa kapasar. But then ang pinaka-importante subong yang nga mindset mo as a bar taker or even as relatives of the bar takers, dapat tiyatag mong tanan, no? You have to give your all. And then kung natag mo ng tanan, leave everything to God. Mula pinaka-importante nga dapat kabalo kita kag kainindi kita nga ang aton kapasidad bilang tawo limitado. At the end of the day, God will do the rest because after all siya ang Ginoo kag naplano yan ni tanan. So good luck kag God bless sa aton bar takers kag salamat gid, salamat sa sining opportunity nga maka-share istorya espesyal. Thank you Councilor Israel Salanga, Action Mark Salanga, sa Action Radyo Bacolod. Thank you kag God bless gid sa aton tanan. Blessed Sunday to everyone. Kadami isang inyong subong no, keep the faith, no? Tsakto gid na siya. I hope ang inang mensahe mapalabot across the province, no, or sa bilugan nga Pilipinas hindi lang sa mga manugkuha sang exams, but of course sa aton yung mga pamuluyo may mga pagtilaw man subong nga gina-encounter, may mga challenges nga ginatubang. Keep the faith, no? Why tas ang sandalan why tas ang saligan, may mga challenges kita nga beyond our control. So again, as mentioned by Attorney Mark Stephen Mayo, keep the faith. Salamat Attorney, God bless sa imo, thank you sa imong time. Thank you, God bless. Nabatian si Attorney Mark Stephen Mayo, do pila ka years man na siya naging lawyer, kag naghatag man sang iyang mensahe sa aton naman iyang mga manugkuha man sang bar exams, no, kay hindi man namos nakahapos kag simple sang preparasyon sina. So as mentioned by Attorney Mark, dapat ara ang pamilya, ara ang support sa mga tao sa iyang palibot, because sometimes amo nang ginahugutan Manila iya kusog kag inspirasyon, no, ang ila pamilya. Good morning, happy Sunday. Councilor Singh, present kami din nag-monitor sa Kaliling Kawayan. Tlamyaw ko sa Bacolod, pamilya Gidlayan. Always nag-monitor ko no sa aton niya programa. Thank you, Allen. Himoteya, madamo gid salamat. Ana Sinoro, good morning. Salamat gid sa imong pag-upod, no? And Mary Hope Cordova, good morning sa imo. Mark Fidotea Crianza, nag-monitor man ako sa subong si Marky, no? Crianza. Blessed Sunday, Councilor. Belated happy birthday. Please greet Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, and Doc Matt Mayo, Mama Lulit Dialagdon, Papa Joe, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Katamo ko sa monitor sa aton dito, no? From Arizona, USA, budo si Jinky. Do ang dream ko gini makapa-USA mo, no? Mga handom ko mga USA, ang Israeli ang ako niya ngalan, ang ako niya nasyon. Ang nasyon niya Israel, no? Kay siyempre dira na bata si Jesus. So do ka ideal gid siya, gusto ko siya bisitahan, no? Maybe one day Pila pa man ta subong man, 20 plus man lang ta. So madamo-damo pa ning adventure, no? Okay, so before kita mag-end sa ating programa, we still have pila ka minutes. Gusto ko lang na maghatag man sa update, no? 49 days before matapos, before Christmas, and siguro do mga 50 plus lang kaadlaw, sugataon nato ang tuig 2023. So 2023 na, no? Alright, so kung ano man ang aton nga gidapaabot na expect sa tuig 2023, bo kabay pa nga mangin maayo, no, ang aton pagsugata sa bagong tuig kag eventually na survive gid naton ang pandemic. During that time, duway ta kabalo kung matapos pa ato, no? Way ta kabalo kung ano naman ang gahulat sa aton, pero ako ang sigurado gid ko nga 2023 makayata. Kay ang 2020 and 2021 pila to siya sa mga tuig nga hindi ta gid malimtan. Pila man unforgettable man siya, no? Before 2025 election pa. Okay. May nag-chat sa ako, no? Base ko no kung mas lusuptan mo, Councilor, may mga kilala kami sa Israel. Wow! Base may yara ka monitor sa ato, taga Israel, masupot kami nga daan. Base matulugon mo kami sa Bethlehem lang, no? At gusto tagin makabisita dito, no? Alright.
tiamo ta as I've mentioned, nakaya ta ang tuig 2020, nakaya ta ang tuig 2021, ay isang tuig nga hindi ta makaya. Because amo na to ang pila sa pinaka grabe nung Henry no na experience ta yung pandemic no. Gakatabo na siya every pila ka ano mo siguro may 100 years, 200 years, 300 years but in our generation na-experience na siya. That's ako gapatigid ko ang ining henerasyon isa ni siya sa pinaka bakod nga generation because tita experience tayo ang worldwide nga pandemya na survive ta siya na deal ta siya ako unforgettable man sa akon kaya tama because siyempre why kaya nangin ordinary lang yung nga individual during the time of pandemic lifetime ko man idumdumon nga nangin frontliner man kita kag naging chairman committee kita sa returning OFW ginassign kita dira ni Mayor Bing during his time kati at time nga nag pandemya mo so ang aton bala nga memory ta sa ulihi bala as we look back mahambal ta bala nga bawti once upon a time ang pandemic mangin history na lang ini siya mo ang mabilin adi sa ulihi ano na lang ni nang storya na lang ni kag pictures na lang ni mabilin sa ulihi but you know it's different kung ikaw ya kag ako mahambal kita yang well during that time ara kami da no kita ang makamanifest kung ano ang kamatuoran kung ano ang insakto and sa liwat hindi gid kita malipat nga nangin mabakod kita sang time nga do kabudlagid sa sitwasyon sa kalibutan waay sang pagtilaw nga niya nato masarangan as we face another year sa aton naman yang kabuhi dito sa kalibutan no sige na nga for as long as there is life ina-extend ang aton nya kabuhi waay gid sang imposible no kaya tayo tanan all right now before ako malipat report man sa Action Radio may mga decorations na Christmas decorations sa ginhimo sa LED lights kag gikan sa Pampanga ang ginabligya sa unhan sa 27th Lacson Street Mandalagan syudad sa Bacolod ang presyo kuno sa dekorasyon nagadepend sa size kag disenyo so may mga LED lights gil isubong diri sa Bacolod nga ginabaligya nga display no kag ang aton siguro nga mga utod dira sa BJMP na maging na-design as lang ang mga parol I think ara na gihapon ginabaligya na siya sa gihapon no and tigal ang difference lang gid sa una kag subong ang difference sa una kag subong tiket syempre ang sa una traditional ginatakod ta gid ang parol sa mga balay naton yan no subong ya medyo high tech ang aton nga sistema all right before kita mag-end diya kay may ara pa kita pila ka minutos let's take a break may advertisement kita kadali and then we'll be back after this short break. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umbra, mga misteryo,
katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Kulit tido lagi. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay Sais. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kung ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kung larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kung pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kung mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. Are we back? Okay, and we're back to sa atong programa, Istorya Espesyal. Opo dyan po sa inyo kubos alagad, Konsehal Israel Ising sa Langga. A few minutes left. And ang akong diri ang panugyan sa liwat sa atong mga tagpalamati, no? By the way, ang brownout yun is 6 to 6 ba mo? 6 to 6 ni siya ang brownout, no? Okay, 6 to 6 ini siya. So, relax sa mudra anay. But sa nagamonitor sa ato niya live, sa ato niya Facebook, no? Hindi malipat. Whatever ang mga challenges nga tubang naton subong, kay for sure may nagapamati diri sa aton, ni nagamonitor diri sa aton niya nga may mga gina-encounter sa mga problema, no? You know, ang problema sa kabuhi, normal gid na siya. Please be reminded nga ang problema sa kabuhi is normal gid na siya. How to deal with that problem is a different story. Tanan kita, sasari man niya level, sasari man niya mga pagtilaw ang nag-aabot sa aton. Sometimes ang mga sala gani, mga pagtilaw gani, kita man naghimo siya na, no? But it is also becoming a part of our problem. Although kita ang responsable, but it is still a problem nga dapat natin i-deal, no? Of course, we regret, but still, tubangon na siya naton. But do not forget nga ang problema, passing na siya. Most of the time, ang atong condition is normal, okay kita, happy kita, stable kita. Ang problema, nag-aabot na siya, number 1, para ma-learn kita, no? May mga realizations kita sa aton nga kabuhi. Nga, kung nadumduman ninyo, kung may gina-encounter ka mga problema, ang ikaw man mismo ang may kahimuan, next time halong ka na.
i-avoid mo na siya, meaning added na siyang wisdom and experience ang mga challenges na nag-aabot sa aton. So, embrace, paslamate, nga na-encounter mo na siya because nangin mas maalam ka, mas nangin responsable ka, mas kabalo ka na kung nahimuan mo next time. Second, ang mga challenges, ang mga problems, ginhimuin na siya to make us stronger, no? And better version of ourselves. Kung may encounter ka nga problema and na-survive mo siya, naging mas mabakod ka. Nangin mas stronger ka sa pagdeal sa mga mas bugat pagidason niya problema. And lastly, ang mga trials nga nag-aabot sa aton, kag na-survive naton, na-solusyonan siya naton, na-overcome siya naton, nagiging manifest ikaw sang kaayo man niya sa Ginoo kung paano yung buligan sa pag-solve sa iyang inaang problema. So let us not forget, no, tandaan tagit perme nga kung nagatubang ka subong sa mga pagtilaw challenges, tandaan mo, instead nga padalaman mo siya, instead nga malalain ka ta subong, instead nga ma-depress ka or ma-down ka, paslamate siya. Paslamate siya. Although hindi mo siguro ma-appreciate yung ginambal ko subong because kung may pagtilaw ka tendency mo do ma-breakdown ka mo do, hindi ko kaya do amo nang imong state of mind. Pero makadlaw ka na kung ma-survive mo na siya. Tandaan nyo gid kung ga-encounter ka mo subong mga challenges, damo-damo na ka mo na survive before. Damo-damo na ka mo na overcome before. Te ano ba yung difference ang una kag subong? Mabakati mas bugat subong, mas dako subong. Exactly. Because ginhungod yan na nga pataason ang level sang imong pagtilaw para mas madaog kag mas mataas pagid ang imo man yang eksperyensya. Remember, ang tanan nga ginapangagyan amo na siya ang naging basihan ta as we face challenges sa aton nya kabuhi, as we face trials sa aton nya life. So, kung ikaw negatibo kaya kasi tao, pangamuyo kaya nga madula ng problema mo But the truth is, dapat ang ina-pray mo, nga tagaan ka sang kaalam, kag ipaitsindi sa imo, kung nga nag-abot na sa imo nga programa. Giving up and ang pag-surrender is not part of the option. Hindi gid. Why na siya dapat nga, why ka na lang himuon, paperdi ka na lang, hindi dapat, no? Because, spiritually, nangambal na siya ganing, I will never leave you nor forsake you. So, part na siya sang iyaman niya yung testing sa imo, kisa ganin na hungod man na kay para madumduman naton. Ang tao, ikaw, kung gamamati ka subong, tandaan mo gid, kung mayo kondisyon mo, tendency mo, abusar man. Kung mayo kondisyon mo, lagaw ka man, igangyang ka man, gasto ka man sa mga wide way dito, way man pulos, ganin na pang obra mo, pero kung dalman ka sa problema mo, dahil mo man siya pangayo bulig sa iya. Dahil man ka, di ba? Dahil mo tawag siya, dahil niya, hindi na ako magliwat, hindi ko ito paghimuon, maamo nagig ko ni, biligil lang ko. So, ang meaning ng tao, tendency naton kisa, like ako, kung mayo ang sitwasyon ta, lipata. Abita do, ang kabuhay do, lingaw-lingaw lang. Tapos, doon hindi ka magtawag siya, doon hindi ka magpaslamat, doon hindi kayo mag-appreciate. Anay may problema ka na, tanan, paasa mo naman siya, nga ginatagaan mo, kamos nga pagtilaw, nga ginababayan mo. Sang mayo ka ganin, hindi ka makadumdum. Sang nag-encounter ka na problema, tanan na lang, ibasol mo naman sa iya. So, you're not being fair. Ang point ko mo lang dire nga we have to remember that in good times and in bad dapat nagatawag ta nagapangamuyo ta na nagasubmit kita sa iya hindi kita na malipat hindi na pwede nga kung okay ka lipat ka ngayo ka lang pasensya sang nahimo mga gimmick o kadulungan mga katuntuhan mo pero kung may problema ka gani kag do kalain sitwasyon mo siya tanan tawgon mo siya man basulon ta no so hindi dapat ang i-pray natin perme nga ang aton niya heart, ang aton niya mind stable. Lastly, before we end our program, I also would like to remind our parent, kaya mostly naga-monitor sa aton mga parent man nimo, may mga radyo bala. Nga ang ini nga generation, grabe ning pag-deal naton sa mental health nga issue and problems ang aton niya mga young people subong amo ni pinaka common subong problema gid no in this level as strong as we are during our time no kay subong bido tanan ginahungit na sa ila dapat as parent we take time to listen and talk to our children i-reiterate ko ni siya because for all you know ang inyong mga kabataan may na-encounter na nga problema wa inyo lang ginahambal sa inyo and tungod hindi sila komportable mag-istorya sa inyo kay inyo sila gin-orient nga mag-discuss sa ilang mga concerns, even ang ilang mga personal nga mga struggles. So, take time to listen to your children, talk to them, at dapat sa inyo mismo balay, amo na iya comfort zone, dapat kada puli iya, kung may problema siya, dito siya mapautwas, kay para mayara siya sang
do extension ng blasang iya man blay ang personal nga mga challenges, no? And ang home is home. Ang panimalay is why na sang pinaka komportable ag pinakanami ang amo ng aton niya panimalay. So dapat let your home be parang a kind of home that provides not only pagkaon, no, but also provides comfort, happiness, and ng security sa imong mga kabataan. Okay? So, thank you very much sa inyong pag-upod. May mga programa kami subong sa Eagles, no? Kay ang ako mga kuya subong ga-prepare dira. Member kita sang Mascara Eagles dili syudad sa Bacolod, and we have several activities, no, nga gina-prepare para sa aton community service, no. And of course ang aton programa sa Rotary Club of Bacolod ongoing in Asia with our president Pres Andre Familiaran, no. Ongoing ng activities naton. So thank you very much sa inyong pag-upod. Naga-sub kita diri every once in a while sa programa ni Action Mark Salanga. And kasi mo may importante mo siyang activity with the Mascara Eagles, no? And once again, thank you very much sa inyong time, sa inyong pag-upod diri sa atong programa. Istorya espesyal, kita-kits kita. Mayroon ako dira page, no, Councilor Israel Ising Salanga. Mayroon ako account, Israel Salanga. So, pwede nyo ko ma-add, pwede nyo ma-follow. At least once in a while, istorya kita sa mga issues, no, relevant sa aton niya palibot. Madamang salamat sa inyong time. Inigyapan niyo ako lagad kung si Hal Israel Ising Salanga. God bless. Happy Sunday. Do not forget yung magsimba. Spend time git sa iya kay the whole week. Ito enjoy taman na gani. Ito obra taman na gani. So, at least once a week, makatagta time nga nag-praise and worship kita sa iya, no? Kaya siya nag-supply sa ato niya kabuhi every day. Ang hangin niya gina-inhale, gina-exhale naton, ang blessing, ang obra, ang opportunity iya tanan. Gamay na time na pangayo iya sa aton in return. So hindi ta pagidalok sa iya because the moment siya nagani magdalok sa aton, base hindi ta makaya ang mga challenges naton sa kabuhi, no? Hatag ta sa iya tanan kag take time nga magbanding sa iya kay why na sang pinaka importante sa kalibutan inang mas serve mong purpose mo diri sa kalibutan. Aside sa imong mga trabaho, sa imong profession, aside sa imong family, you have a purpose and a mission to praise, worship, glorify, and listen to His Word, no, sa words ng Ginoo. Madamang salamat. Inyo siliwat inyo kubos kalagat yung si Hal Israel Ising Salanga. Happy Sunday. God bless. Sa Bacolod, Action Radio.